Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, pagtukod sa Bacolod City General Hospital gintunga sa duha ka kontrata. Pagpanagtag sang bulig pinansyal sang NHA sa nalitan sang Bagyo Odette sa probinsya umpisahan sa Mayo 30. Sa balita national, borders ng Pilipinas hindi kinahanglan siradan sa piyak sang pamahog sang monkeypox virus. Rehistrasyon sa mabotante magabalik sa Hunyo o kon Hulyo. Sa balita international, local transmission sa monkeypox na record sa United Kingdom. Balita sa sports, Pilipinas, ikaapat sa may pinakamadamong medalya sa 11 nga nagpartisipar sa SEA Games sa Vietnam. Balita entertainment, pinakahubin nga piloto nga natala na libuton ang kalibutan yara na sa Kenya. Samtang sa balita espesyal, aton pagaistoryahan ang mga anom ka mabagay nga wala mo dapat ginahambal sa iban nga tawo. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabayan sang Western Visayas. Karon nga adlaw, Martes, Mayo 24, 2022. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Alamin kung paano sumali sa isulat ang Aksyon and good morning sa aton nga mga naga-monitor dira sa Facebook. Like, share and follow lang kita sa aton nga FB Live, no? Sa kay Alex Fuentes, good morning dira sa imo. Kay Enrique Caballo Subaldo Jr., Jeffrey Arcoyo. Kay Toto Alarcon Araneta. Sa may Banwa sang Hinubaan, no? Yes, Doris, good morning. Aksyon Dorel. Good morning, Action Boy. Kag sa aton nga mga ka-aksyon nga sa Quiapo nag-upload via Facebook, YouTube, website, kag kundiin man da. Good morning. Kag medyo mainit ang panahon subong no. Aga pa do ka paang na, do ka Ay, init gali na. ka. Yes, so okay, way ka kagwaaw. Hindi kay timprano pa ko nag-abot. Ah, So wala so pa ay ko ka- initan pagawa bala. Wala ko naabtan sa nga Sidlak sa adlaw. sunrise. Sunrise. Katanit. Okay lang. Okay lang. Sana all. Sabi ko hindi. Sabi ko hindi okay. Dira sa kay James Pringraces. Good morning, watching from Canada. Basi Yes. Pringraces ni siya. Gani no? Pring Basta races or races. Pring races. Ba siguro. Pring races, Mangkotonto guro. siya kung paano i-pronounce. Kag dira man kay Ma'am Vanessa Mayo, kag Dr. Matt Mayo sa Minnesota. Good morning. Lorenzo Magsipok. Oy, Good si morning, Sir Mo Lorenzo. Teacher Lorenzo. Sa, Ara siya gali. sa Bacolod City National High School, no? Yes, may aga lang na sa inyo, sir. Kag kay Lisa Joy Elon Amoroso, good morning man. Dira sa mga kuan ko bla mga classmates ko sa bago ano sa mga may invitation naman ko to sa may birthday bla buwas mo. mo yung mga invitations. Ay, correct, may Hindi, birthday hindi buwas. matapos. Oo. Sige. Sino birthday boss? So, i-check ko anay karon. Check ko kay Nasiling ko. message ako kahapon bala ni kan mo ni Teresa Linaha Kayaw. Aha. Mm, Na kay- may birthday. Birthday somebody from our batch. Like, wow, birthday. Sana all my birthday nga batch. Dalan mo ka lechon, ah. Ha? Dalan mo ka lechon. Paksyon ko lang daan. Ay, hindi lang. Hindi ko namian. Yan ang ginapaksiyo. Gusto ko Ano yung ka namian? i-air fry. Air fry! Bongga. Ba, welcome home, Daddy Rene. Ba, amigo ko si Rene Garcia, nagpauli na. Ay, ara na Oo. siya. Good morning, Dira. No? Anay tasubong adlaw, no? Sa kay ihada ko da Angelica Torres Apawan. Good morning man dira sa barangay Pahanukoy kag barangay Kabo, no? Good morning. Sige, standby na sa mga balita lokal.
Alamin kung paano sumali sa Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. The Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 7:11. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginpahayag ni Congressman Greg Gasatayang ang gintunga sang sa duha ka mga kontrata ang pagtukod sang Bacolod City General Hospital sa Barangay Vista Alegre. Ini kasunod nga duha ang source of funds sang proyekto. Una, ang 250 milyones nga pondo sang DOH kag ang 200 milyones pesos nga ginpromisa ni Senador Juan Miguel Zubiri. Juan Miguel Zubiri. Kahapon, ginpatigayon sang DPWH Region 6 ang pagbukas sa mga bid documents para sa una kontrata nga may approved budget contract nga 193 milyones pesos para sa pagtukod sang multipurpose building sang Bacolod City General Hospital. Base sa FB Live sang DPWH Region 6, 6 ka mga contractor ang napasakop sa bidding para sa multipurpose building, apang 4 lamang ang nakakomply sa mga requirements, samtang 2 ang wala makakomply. Sa uli, sa 4 na qualified bidders, ang AM Oreta IBC Joint Venture ang may pinakanubo nga bid nga yara sa 190 milyones 600 mil pesos. Ginpahayag naman ni Assistant District Engineer Leia Hamero bilang kabahin sa proseso sa bidding, ang mga nagbid ay paidalom sa bid evaluation kag post-qualification process kag ang magadaog amo ang may lowest responsive calculated bid. Ginpahayag ni Attorney Mapilindo Polvora nga sa katapusan nga semana sang Hunyo magasumiter sila sang ilang resignation letter ang mga nagabugos sang Bids and Awards Committee sang siyudad sang Bacolod. Si Polvora ang nagaserbe nga chairman sang BAC sang karon nga administrasyon. Ginpahayag ni Polvora normal ini nga proseso sa tion nga maglain naman ang administrasyon. Patag ni Polvora nga prerogative na sang masunod na administrasyon sa pagpili sang bago nga mga miyembro sang BAC, samtang ang alkalde naman ang magapili sang chairman. Suno kay Polvora, hindi pa sila subong ka-resign bagod ma-paralyze ang BAC bagod nagasige man ang procurement. Ini ang kabakin man sang transition sa pagsulod sang masunod nga administrasyon. Nalakip man sa BAC sanday Engineer Loben Ceballos, Hilda Luisma, Sally Abelarde, kag Attorney Allen Love Dignadice. Well, normal normally, kung may mga change sa administration as what we did before, gatender kami na sa resignation. Kahit ang bago naman ni administration, of course, ila naman na prerogative, no, na kung sino ang ilang pagpili o naman members ng back. Si Attorney Mapilindo Polvora sang Bids and Awards Committee sang Bacolod. Wala pa sa may nabaton nga dokumento ang Bids and Awards Committee sa siyudad sa Bacolod sa mga proyekto nga kinanglan ipaidalom sa bidding. Sunod kay Attorney Mapilindo Polvora, chair sang BAC, magapatigan sila sang bidding sa tiyon nga may mabaton nga schedule. Ilabi na kung importante ini, kag kung kinanglan unsang siyudad, apang kinanglan nga nagasunod sa mga patakaran kung pagsulundan. Ginpatag ni Polvora nga may mga proyekto ang gintalana ang bidding sa second quarter sa 2022 apang ini ang napektuhan bangod sa nagligad nga election ban. Sa dugang nga balita lokal, pag-umpisahan na sa gobyerno probensyal sa Lunes, Mayo 30, 2022, ang pagpanagtag sang bulig pinansyal sa National Housing Authority o NHA sa mga nahalitan sa Bagyo Odette sa Negros Occidental. Suno kay Governor Bong Lacson, 5 ka mga lugar ang unang hatagan sang ayuda. Sa Mayo 30, unang hatagan ang mga benepisyaryo sa siyudad sang Cabancalan, Mayo 31 sa siyudad sang Cadiz, Victoria sa kag Banwa sang Pontevedra kag Hunyo 3 naman sa Banwa sang Ilog. Ang ayuda ang kabahin
bahin sa 91 milyones pesos sa ginhatag sa NHA sa gobyerno probinsyal sa atong Disyembre 29, 2021. Ini ang napaidalom sa Special Emergency Housing Assistance Program Program Fund sa NHA. Sa sini nga programa, 5,000 pesos ang mabaton sa kada benepisyaryo, totally destroyed o partially damaged man nga pulian. Sa 91 milyones pesos, may kabugusan nga 18,200 ka mga benepisyaryo ang makabaton sa tag 5,000 pesos. Pagkakonsultaho naman ni Governor Bong Lacson ang mga alkalde para madesisyonan ang plano nga pagdula sa curfew sa curfew hours sa Negros Occidental bagod man sa naganubo na nga kaso sa COVID-19. Suno kay Lacson, padulaon lamang ang curfew kung mayoriya sa mga alkalde ang magapabor diri. Apang iyaging klaro nga pwede sa gihapon o padayon sa isa ka banwa kung syudad ang curfew, depende sa desisyon sang local chief executive. Hunyo 2021, ginumpisan ang implementasyon sang curfew hours sugod las 9 sang gabi tudto las 4 sang kagahon kadungan sa magpaydalom sa Negros Occidental sa Alert Level 2. Tuig 2022, ini ang ginligwat umpisa las 12 sang tuang gabi tudto las 4 sang kagahon para sa nagaedad 18 anyos pasaka, samtang sugod naman las 10 sang gabi tudto las 4 sang kagahon para naman sa mga menor de edad. I will consult with the mayors if they feel that we can already lift the curfew. If majority will say yes, then we can decide to lift the curfew. Unless the chief executive would like to maintain it in their respective area. Nakigangot na si Governor Bong Lacson kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang agud planuhan ang pagpatigayon sa 4 ka adlaw nga provincial vaccination program sa Negros Occidental. Suno kay Lacson, nagsugilanon siya kay Tumimbang kahapon ni adlaw agud hibaloon na may estratehiya sang programa pareho sang pagpahamtang sa vaccination centers o kon paglakip sa nagapadayon nga house-to-house COVID-19 vaccination campaign. Dugang pa ni Lacson, ila pangabayon ang internal o kon interlocal health zone agud may waluan kon diin nga lugar ang may manubong ang kadamuon sa mga nabakunahan kontra COVID-19. Sa subong nga semana, ipalayag sa gobernador kung ano nga adlaw pagasugdan ang 4-day vaccination program sa probinsya nga nagalakip man sa booster shots. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 17 minutos na nagaligad sa tak na ang alas 7. Border sa Pilipinas, hindi kinahanglan siradan sa piyak sang pamahog sang monkeypox virus. Samtang registrasyon sa mga botante mag-umpisa na sa kung magabalik sa Hunyo o kung sa bulan sang Hulyo. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kay pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa Okay, dira sa kay Michelle Sayo Gimeroy. Good morning sa imo dira. Si Sol Lama Barnatsa sa Wadikha, Bacolod. Mayong Tuesday sa aton tanan. Yes. Si Josephine Lacson, good morning kuno. Kag ginagreet niya lang ay brother. Sang happy birthday sa kay Joselito Palo. Happy birthday sa imo Joselito Palo. Kag sa iya doggy nga si Rusty. Ay, Ay, good morning. Da sa imo doggy nga si Rusty. Rusty, no? Good morning, Rusty. Warf! Kung daw tuktukon ka ba? Hindi bla kung itom ang ido mo, kalabanan blacky, kung puti, whitey, kung daw brownie, kung ano pag ganyan na, kung daw damo sang spots bala, daw nang mga Dalmatian, si Spotty, Spotty. Di kung tuktukon, Rusty, mo na. Do rustic mo na yan. Rusty. Ay, kalai. Ano mo na tuktukon ka, ha? Ay, kalai. Grabe, no? May birthday. Basi color brown ni Gurang iya nga dog. Okay. Those same sa color sa nga Tuktok. tuktok. Ay, kalai. Idusog dyan, tuktok yan, no? Idusog mo gidyan, no? Inang baklan mo gina cake Josephine, ha? Kay birthday Kay niya. birthday niya. Gina baklan gina cake. Yes. Okay? Kag ice cream na lang, kay para nga daw pair bala sila, no? Kay Chris Caripol Javier Tanatan, uy, bago lang nakita siya, no? Uy, good morning. Ara sa kuno sa La Castellana. Ay, ato siya to. Sige. Sige na pa shout out lang si Ma'am Feby de Ases kag Libeth kag Rose. God bless us all. Thank you gid Christy. Virgie Alpinda kag si kagawad Ems Aboso. Good morning dira sa imo. Musta Mami Ems? Long Good time morning, no Mami see, Ems. Long time no see, no? Sako abi sila, no? Yes. Kag kay amigo naton Melili Oligo dira sa may Banes Cafe. Kag Lito Dayap sa Barangay Punta Taytay. Raymar Beranyo Lingoste watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Kag Action Boy, good morning man kay Sir Rupert Gallo, kag Ma'am Alma Alvarez, kag sa iya RG Boys. Kag nag-graduate si ang cutie nga baby ni bala ni Si Kuana. Mason Mason Ralph. Si Mason. Nag-graduate siya kay Dumaytog. Naka ano tawag sa man? Naka-cup bala. Naka-cup siya. Graduation cup na bala nan. Okay. Si Wow, Mason. congratulations, Mason. Mason Ralph. Mason Ralph. Congratulations. Miss Jingy de Alagdon, kag Janice Richard Tibor Roma, kag si Miss Veronica Santillan Manukan. Mason Ralph, hindi Mason Rupert. Ay, Mason Rupert, le. Nga. Mason Rupert. Ako doon na dumduman ko. Tigin nag-back-raid ko to sa nagpag-great birthday si Sir Rupert. Yung Mason Rupert, gile. Okay. Si ay Anding. Nga kon nga plangga nga ko ano. Si Anding. Si Angela Torres Apawan. Ang nanay si Angelica. Siya ya. Mama Angelica, pagbata siya, way na nagpalibog, duramo pa niya, Angela na lang. Niya sinungalan, taman sila si Yado ko si Jan, mga Yado ko nagagada mo siya. Yan ngalan, tas bata man, babae mo.
Hindi na. Angela na lang kay... Sila na lang. Para ano na Para lang. Hindi lapos na lang, magpalibog pa, no? Tapos lang Palibugan Life is short, Aksyon boy. Hindi na magpalibog sa mga Palibog sa mga... Ay, kalai. Kay Remia Garcia, good morning man. Okay na? Sige, standby na sa mga balita national. Alamin kung paano sumali sa isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, kasi ginagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanunggo nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is Philippine Standard Time, 7:29. Sa detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita nasyonal, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III nga hindi pa kinahanglan nga siradan ang borders ng Pilipinas sa piyak sang pamahog sang monkeypox virus. Suno kay Duque, ang mga tikang sa karon ginapatuma na mo ang istrikto nga surveillance kag mas istrikto nga symptom screening. Apang nagpasiguro si Duque nga padayon ang pagpahigangot sini sa World Health Organization. Suno pa kay Duque, nagmando naman ni sa Bureau of Quarantine nga i-monitor ang nagapasulod nga mga pasahero sa mga lugar nga may na-detect na nga monkeypox. Ina ang ginalakipan sa Canada, Italy, Sweden, Spain, Portugal, Europe kag North America. Dunga pa ni Duque, wala pa ginakabig sang WHO ang monkeypox bilang pamahog sa public health.
Ginpahayag ni Paul Body Commissioner George Garcia nga ang mismatch sa election returns ang resulta sa double transmission sa resulta gikan sa testing sa vote counting machines o kon VCM. Suro kay Garcia nagpasa ang election board members ang inisyal nga resulta apang not successful rason nga liwat ginpadala kag nagresulta sa pagdoble sang record. Magluwas sini ginaangot man ang mismatch sa transmission sa resulta halin sa final testing kag sealing sa VCMs nga ginahimo antes ang adlaw sang eleksyon. Una na ginpahayag sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting nga naka-record sang 1.61% sa mismatch sa 240 ka mga election returns kag transparency media server para sa 2022 election. Samtang magabalik sa Hunyo kung sa bulan sang Hulyo sa sining tuig ang rehistrasyon sa mga botante. Suno kay Comelec Commissioner George Garcia, magasugod ang registration sa Hunyo o kung sa una nga semana sa bulan sang Hulyo. Kadungan sa anunsyo, ginpanumdum ni Garcia ang mawala para kaparehistro nga himuon na inisang mas temprano. Samtang ginpanghiwala ni Garcia ang statement nga gidaligar na usar na sang Comelec ang pondo para sa barangay elections. Ginbato na ni Representative akon Cavite, Representative Jesus Crispin Boying Rimulya ang tanyag sa iyang pangunahan ng Department of Justice akon DOJ para sa masunod nga Marcos administration. Suno kay Rimulya ini nga tanyag ang kisalang oportunidad nga ginahatag sa isa ka abogado pareho sa iya. Para kay Rimulya, madamo pa sa mga butang nga dapat talakayon kaupod si Presumptive President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Labi na nga madamo sang problema ang justice system sang pungsod. Si Rimulya ang nagligad yung Mayo 9 eleksyon kag wala sa kontra. Ginpahayag sini nga posible may patigayunon nga special election o kon may i-appoint nga persona bilang talo sa iyang posisyon. Una na nahingadla ni Marcos si Benhur Abalos bilang masunod nga DILG Secretary, samtang si Presumptive Vice President Sara Duterte naman ang masunod nga DepEd Secretary. Si Attorney Vic Rodriguez naman nga spokesman ni Marcos ang ginominate nga maging Executive Secretary. Wala naman sang komento si Senate Majority Leader Juan Miguel Zubiri angot sa posibilidad nga term sharing sa pagka-Senate President. Suno sa senador, nagapadayon ang pagtalakay kung sino ang manguna sa inakabig supermajority para sa 19th Congress. Magluwas kay Zubiri, ginreport nga gluyag man makuha nanday Senator Cynthia Villar kag Senator-elect Francis Escudero ang pagka-Senate President nga posisyon. Ginaprobahan na sa Kamara ang House of Concurrent Resolution on HCR number 26 para sa patigayunon nga joint sessions ang duha ka panalagan sa Kongreso umpisa subong adlaw Mayo 24. Sa HCR nga ginpirmahanan ni House Speaker Lord Alan Velasco, Majority Leader Martin Romualdez kag Minority Leader Stephen Paduano na saad yung umpisahan ang joint sessions sa alas 10 nga aga. Maga-convene ang joint sessions sa mga kongresista kag mga senador para sa canvassing sang boto kag pagproklamar sa mga nagdaog sa presidente kag vice-presidente sa bago lamang natapos nga Mayo 2022 nga eleksyon. Kahapon sa aga sa aprobahan man ang parehas nga resolusyon sa sesyon sa Senado. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Magkabalik kita sa aton mga balita international, balita sports, negosyo, kag balita espesyal pagkatapos lamang sa Kag sa aton Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya Kaya tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod, ang ng continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan. Si Miss Jinky de Alagdondra sa Phoenix, Arizona, maayong agaman. Dayna Magbato Malabago. Good morning. Dra sa aton nga mga ka-aksyon sa hinubaan sa Alagad Radio. Good morning dra kay Alagad Kevin Henry. Morning dra sa kay migo tada Awin Torres. Kay migo ta Eric Tenerife. Good morning sa taga hinubaan. Sa kay Leo Talaban sa La Castellana, morning man. Si Rona Rida Trava sa Valladolid ni si Rona, no? Si Rona sa Valladolid? Yes. May pa siya nagsaylo? Yes. Okay, sige. Siya pa siya nagsaylo sa Panokoy. So far, ara sa gyapon sa Valladolid. Si Mama, gali ni Dayna Magbato Malabago nga si Mama niya Nora sa Barangay Lukutan. Good morning. Di ng Barangay Lukutan, Aksyon Doors? Lukotan. Kabankalan? Ang butan, nalipat ko. Lukotan. Teka bang kalang guro eh? Lukutan. Basi Kabangkalan. Rochelle Evangelista. Good morning. Kag si Ana Sinoro, Michael June Season. Good morning, Madras. Imo, ehada Dorel kuno. Good morning, Maninoy. Yes. Dalan mo ko sang marble, ha? Kaya siya, di ba, sa Romblon? Romblon Siling siya? mo damo to, ano, di ba? Marbles. Live na ko na sa akon marbles, Maninoy. Hindi mo butang ako. Ha? Hindi mo butang. Di now. Pwede. Damo butang nga, nasa likod ko, butang ko ang marbles. Pwede. Pwede butang sa likod. Tigon ta. Para doon katahom, bala wag talikod. Kabla nga naka-backless, kabla may marble May likod. marbles. Wow, Grabe, amazing. Sabi section Dorel, nakaba-akuan sa marbles ang likod niya. No? Pero tiguro, no? Ikaw na guro ang pinakasikat nga taga-aksyon radyo. Wala ka. Ikaw na ang isa sa mag-lutaw nga taga-aksyon. Alam mo, lutaw. Okay lang lutaw, hindi lang lutang. Si Dennis Nuestro, dira sa Woodfire, Bacolod. Oy, good morning. Si Teresa Linakayaw, Jean Buarom, kag si Virgie Legaspi Coloso. I think ang may birthday po sa classmate ko, guro si Shirley ay. Do birthday of labas mo, do. Kay nakibas na may nakita ako ang forward nga message sa akon mo. Sige. Happy birthday, Landa. Naidlaw ko na si Ma'am Van sang halo-halo dire. Sige lang, Ma'am Val, kapag puli ka, unlimited. Nga dito sa halo-halo sa US, why ito yaw? Why na ito halo-halo? But may mga Pinoy restaurant pa na to. Basta siguro laing giguro ang sabor sang diri nga halo-halo. Namit to gani guro sa US, damo to ice, damos lang. Amo na. Ang snow. No? Ay, kala. Hindi mo na ang snow. Gawa ka to. Dito na halo-halo. Good morning, Mandira, kay migo ko John Dexter Celis. Sa may Valladolid. Yes. Kuha niya na ang executive assistant ni Mayor Bebot Miravalles. Ay, okay. So magkadto ka sa Valladolid. Hindi ka magproblema. Ngitaan mo si John Dexter Celis. Sige. Hanapin natin siya. Tod ni siya ni Kwan. Tapos ba si Mama, siya nga pangita mo ko yun dayo. Wala lang. Pangita ta lang ka, sir. Hindi ka bali action mo. Pangita mo ta ko. Magulang ni siya ni Stella Marie Celis ba lang? Ay, okay. Si Mayak ba lang? Oo, ginatawag mga mayak. Kapid ni sila ni Attorney Rex Celis. Okay. Hindi ka na mag-lango-lango. Bongga. Yung ulang-ulango. Hindi ka lang pwede ka joke. Sige, hindi na lang Ay, kalain. Kay Christine Menyas Villalobos, dira sa DSB. Good morning, man. Kay Ma'am Loing Melos sa Bago City. Si Melchor Melos. Dagudal ko kahambal ka kagawad Melchor Melos. Si kagawad gali Melchor Baroka Rumbines na iya sa hinubaan. Ano mo na kagawad yan? si Melchor hindi niya kagawad. Oo, lain man na iya. Tilain ko no mayara man kuno halo-halo to sa US po lain niya gidya kuno halo-halo diri
No? Sana all. Standby na kita sa mga balita, kundugang nga mga balita. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong Philippine Standard Time, las 7:40. Kag sa detalye balita international, nakakita na ang Britain sa adlaw-adlaw impeksyon sang monkeypox virus via local transmission. Natala na nga magpagwa ang UK Health Security Agency sang bagong figures matapos makarecord ang nasambit nga pungsod sang 20 ka kaso sang monkeypox. Ginpahayag ni UK Health Secretary akong Security Agency Chief Medical Advisor Susan Hopkins nga posible nga na-record na sa Britain ang community transmission labi pa nga wala sila sa na-identify nga contact gikan sa West Africa. Ang monkeypox ang mahimong mapasa pagi sa direct contact sa mga pilas sa panit kag droplets sa isa ka kontaminado nga tawo pati na ang mga shared items kaangay sang hapin sa kama kag tuwalya. Kalakip sa mga sintomas ang hilanat, pagpalanakit sang tilaokan, nagahubag nga lymph node, pagpalangurog, hapo kag tubig-tubig nga pantal sa mga kamot kag guya. Samtang sa balita naman sa negosyo, ang aerospace firm nga SpaceX ang nagaplano karon nga makatipon sang 1.7 bilyones dolares sa bagong nga funding. Isa ni ka inisyatibo samtang ayas ni controversial nga founder si Elon Musk padayon gyapon nga nagagwa sa mga balita. Sa ilas ni company wide email ginpahig sa network nga na-obtain nila kung nakuha lang CNBC. Ako ng CNBC report ng space travel pioneer magabayad sang $70 ang kada share o kung 25% ini nga mas mataas sa $56 kada share nga gin-trade nga stock sa bulan sang Pebrero. Ini ang nagabalor sa sining 20 anyos na nga kumbuyahan sa halos 127 bilyones dolares. Sa aton nga foreign currency rate, ang US dollar 52 pesos kag 26 centimos, Singapore dollar 38 pesos kag 3 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 65 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, nakalabot na sa Nairobi, Kenya ang 16 anyos nga soltero nga natala na mangina pinakahubin nga tawo nga nakalibot sa bugos nga kalibutan nga nagaisahanon gamit ang gamay nga eroplano. Si Mark Rutherford nga isa ka British-Belgian national ang nagaplano nga makuha ang record sa pinakahubin nga tawo nga malibot ang bugos nga kalibutan. Luyag sini nga malabawan ang ginhimo sang 18 anyos nga si Travis Ludlow nga naglibot sa bugos nga kalibutan o sarman ang eroplano sa ito nakaligad ng tuig. Ginpahayag ni Rutherford nga nagumpisa siya nga naglibot sa bugos nga kalibutan sa itong Marso kag luyag niya nga mga inspirasyon sa mga kabataan. Luyag niya nga mga inspirasyon sa mga kabataan. Kag ginako naman sa nanghimo sa ultralight aircraft nga Shark Aero nga tuman kadelikado ang ginhimo nga pagbiyahe ni Rutherford. Sa balita sa sports, ika-4 ang Pilipinas sa ranking sa may pinakamadamo nga nakuha nga medalya sa 11 ka mapungsod nga nagpartisipar sa ika-31 nga Southeast Asian Games dito sa Hanoi, Vietnam. Sa medal tally, nanguna ang Vietnam nga may 437, Thailand nga may 323, Indonesia may 235 kag ang Pilipinas may 219. Sang kahapon nga adlaw Lunes, opisyal nga nagtakop ang SEA Games nga naglawig sang 12 kaadlaw. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Happy Tuesday, everyone! Happy Tuesday! Yes, kag maayong aga, ge. Maayong aga liwat, mga ka-aksyon, kag happy lang.
Sa mga by birthday, happy birthday. Sige, sige, sige. Kay Bebing Merly Dinas Rivera, good morning Duran, no? Sa barangay Pahanukoy. F. Smart Tadeo Salcedo, good morning man. Sige. Sa kay Upe Manaay, Yes, sa barangay i-greet Pahanukoy. Hindi mo na pwede malimtan. Hindi pwede malimtan ang playmate. Yes. Nga pala absent. Ay, absent ka sa ba? Kaya ba si, guro, basi ko para lawas ang swimming. Hindi kay ko na mga ano? Binablang kung sige na lang Ha? Sige na lang, di na lang. Hambal ni Rochelle. Cancel mo na lang. Cancel ko na lang. Cancel mo na lang. Hiling ni Rochelle, ibangilista niya, gwapa kid suno sa imo sa outfit mo subong. Dugang kali gwapa mo. Ay, 감사합니다. anong sayo? Thank you. Tawa. Ang sayo, greet ka ni hello. Kapong ka? Punga ka. Punga ka. Ay, kala. Kapong ka, di ba? Muna sa Thai. Kapong ka. Kapong ka. Sawadika. Sawadika. Sawadikap. Sawanikap. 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 Damo na bala na. Okay? Sige. So, sa atong nga balita special, Action Boy, ining anom ka mga bagay, atong pag-istorya ng anom ka mga bagay nga, wala mo dapat ginahambal sa iban nga tao. Or wala mo gina-share sa iban nga tao. Wala ka na Berwanda. Ano? Musta ka? Haan mo na? Oo, wala mo ginahambal sa iban nga tao. Wala musta. Ay, oo na. Ay, te. Nga, haw? Malain mo kamusta, haw? Kamay laing isang Lima na katuig nga way ka mukha. 48 years na, no? Wala siya ka pang musta. Gulpi na 48 years na way ka mukha kung takanay. Gulpi lang na kamusta sa iyaya. Kalay. Kahit kabalo siya. Oo, nga may nga ka na. daog ka sa STL. Kasabat. Pulo mo lang tayo mo sa STL. Mga musta. Pag daog mo lang sa STL, nawag doon siya, pre. Musta na, pre? Doon sang kalis pa mo kami dito, way mo kunig ka bati siya. Bati ko pre sa kay Chay sino na. Bati ko kay Chay Lokring pre. Chay Lokring. Kaya si Steel na. Sige. Okay, hindi na yan. Ay, hindi na mo yan. Sige. So, una Action Boy, don't tell people your plans. Your plans. Kay bangod Action Boy, posible nga they will sabotage you. Basi. Basi hindi mo madayon. Basi hindi mo madayon. Basi hindi mo madayon. Kaya pa nila nga, tinikil naman din yan. Tinikil naman. Oo. So, mas better, Action Boy. Kikablo ka ang ibang daan kung ihambal mo bilang plano sa ilat. Especially, bilang wala sila bilang nalipay. Actually, wala sila bilang nalipay. Gidya for you. Plastic ka. Mga isaon lang, mga isaon sila. Actually, daw mayo siya si mo. Pero ang tuntod, hisa siya. Hisa na siya. So, amo na, nang halong kagid sa kung sino ang yung mo ginahambalan dira. Plano ko tanay na, bakal ko bala kuanaw ng slakyan ang ginapalibugan ko subong mare. Kung anong sahi sa slakyan mo. No. Basi gusto yang sa lakyan niya nga ang ginatughong hangin. Ay, sa ulo na yun. Kabla may plano ka mabakal sa lakyan, isugid mo. Hindi mo na kinanglan na isugid sa ila. Okay, may mga may mga bakal na lang bala kag makita lang na nila yan. Sa mga di bala, bisan sa mga plano, kadamo bala sa mga plano nga hindi dayon. May pag sa mga instant mo, no? Do mami bala. Ariya lain naman na yung asahi isang instant mom. Mami. Ay, kalai. Feeling ko ginagutom ka na. Okay. So, kaya nang land, kung may mga... ni Action Eden, hindi mo ko na pag-isugid ang plano kay kung hindi madayon kahuluya. Correct. Oo. Ang maganda yung balong ka lang tinikil. Lain-lain actually lain-lain nga nga sahi isang plano, Action Boy. Ay Marie, nakabakal ka na sa salakyan to. Kaya tingin sugid mo mo. Ti after sinako niya, ti Marie ti musta tas salakyan bakal mo. Arad na Marie, arad kay kumpare mo tanaw to sagwa. Kita sa kumpare to tuga sikad-sikad. Amo na salakyan bakal nila. Tricycle. Tricycle. Way mo ko Marie nagambal Marie nga ano salakyan kundi nga basta mabakal ko sa lakyan. Amo na. Tiyan ang tricycle, way na ginasakyan now. Nan. Ang tricycle ginasakyan wala. Ginasakyan. Ginasakyan kung ginasakyan ano panawag sina? Sa lakyan. Stop. Ano pa kami yung question and answer pa.
Okay, sa mga action boy. Ah. Pero damo ang say-say nga plano mo abi nga amo ni malakat ka sa amo ni. Plano ka sa para sa amo ning plaster ko para na tapos sila gali lain-lain ang ilaya nga pag kabi. Okay? Correct. So next action boy. Labi na sa mga isaon nga tao, hindi ka na magsugid sa mga plano mo. Yes. Bala mo nga may isaon sa bala. May ara magaling mga tao gusto na bala pa isaon pag nang iban. Correct? Iyan na kay para pa isa apag isa taon di na siya magkra Natawon tabla ko hindi Di siya magkaratumbaw wala pilas. Ay kala. Natawon tapos hindi magmuludlo ang matay sang hisa. Muludlo siya. Lahi no. Normal kung hindi ka kabatian mga amulay. Paisa pagid. Mamuludlo matay na kaya. Kala iguro magmuludlo matapos sa paisa no. Kasaba. Kala iguro kun muludlo mata mo kay balangin lang ay saon ka to. So, next action boy, don't tell people your weaknesses. Kaya they will use it against you. Amo na siya da. They will use it against you, correct? Mga weaknesses mo, abi, na nila na nga gamiton. Ganyan Tagal, ganyan Ilonggo. Hindi ka magsilin sila nga ako bala mare. Ang akong gidya nga weakness is hindi ko kabalibad kung may manghulam sa akon. Disgrasya ka gida. Sobra pa na siya sa Bantayan mo gina basta malo mo si kumare. Ako bala mo rin. Budlay bisan bala nang nabudlayan ko yung magbalibad basta may maghulam sa akon mo. Tandai kay so pagkaagas na si kumare mo manghulam. It's either si kumare mo or mai-refer siya. Dito bla kay boyo kay hindi na sa kabalibad. Hindi siya kabalibad. Pablo ka kilala ko na sa kabalibad. Hindi para manukot dayon. Ay kalayo paman pag inyo mo. So mali kami magulam bla sa ako no hiya ko manukot. Amo pag ginada. Amo na sa i-refer agid kinadayon to. May referral figure. Okay, so next action boy, don't tell people about your failures. Your failures, makapaslawan sa kabuhi. Kaya Paluiloy ka, day? Paluiloy ka? True. Kay amo na ko na action boy, kung ihambal mo na sa ila or Ako pwede mo na ma-story ang failure mo, pero kung naka-recover ka na. Pwede gid. Para ma-serve as inspiration. Correct. Sa iba niya tao. Kaya mo ka gina no. Ikablong action boy kung ihambal mo mga failure mo sa iba niya tao kuno siling din nila, they will always see you as a failure and never give you opportunity. Kaya rin hindi na kaya yan, hindi na masarangan. Hindi na siya yan. Correct. Okay. May ka panawag sa akong pag-program ba ako? May mga panawag si mo yung programa kaya programa ko yan. Hindi ko lang ko dahil pa-actionan ta, tanang panawag action ba hindi manawag kung programa siya. Kaya di siya gakuha sang iya ginapahula. Hindi pagit siya kaya Sige. Okay, so si Miss Georgia Gargasiran, si Miss G Action Boy, sila niya nakarelate siya but Hisa can kill. Correct. Hisa can kill. Amo na sila sa kwan mo, amo na sila sa... Amo na kayo tumbaw, pilas, taman kay Hisa. Taman kay Hisa. Amo pag sa mga curious, bala. Kita mo may harag kita sila nga curiosity kill sa cat. Ay, curious ka bala. Tama ka curious. Tama ka curious. Nga dala na Hisa. Hindi lang ginapanilagan mo gidang tanan lang ang mga ginahimo sang priho mo bala. Actually, din yung sila niya, pwede mo kuno istorya mo failure sa grades para malipay ang friend mo nga hindi siya nag-iisa. Kilang na siya din. Laban lang sa life. Kasabad. So, duwa ka sa college kami may ay ba kuha na lang to kay patay naman to amon nga professor sa kwan kwan ng law may law kami nga subject mo. May law kami nga subject pero tite mga ata grades mo pre lang score mo da pre lain sa kay galalain sa score pila ka 64 lang inatag 64 ya 64 pag diyan ko ako nga 29 na ay mga grades kami nga mo na yan grabe ko na ya. Ang pinakanubo sa kilo bugas. Sabi ko, pinakanubo ka grade 70. Mo itong professor so na, may mga grades kami nga 64, 29. Kinano. Grabe naman ang grades. Yawang kalagas.
Tapos Mas ligang bawiong lang ni mag second sa second grading ganun na. Nang sa lang midterm. Midterm. Bawiong lang midterm. Ano paglagas mo to ba? Kay 29 lang. Galain, no? Tipi lang iya nga total average. Ako yan naka-grade ko na so, nga daw kanubo, gid. Pero natikibot man lang ko kapag tapos ang semester daw kataas man sang grades ko. Paano nakibot? Chura sa nakibot mo? Ano Chura na nakibot? Nga wala lo. Gamo ko lang. Pero nampawan kaya? Ano ng grades ko? Sa nakibot ka nampawan kaya? Nampawan kaya. Tiyo mo ng mayod. Ang isa ko to classmate ko gito mampawan niya. Uy, gidya. Nakibot sa sang grades ko, isa mampawan. Sino may mampawan kung 29 mo grades? Kasabad. Okay? So, next action boy, don't tell people your next big move. Kasi manner nga your plans bala, hindi ka ito magkwanto. Yes. Kay hambal din nila action boy. Move in silence, take action, and shock them with your results. Correct. Correct? Kaya pakitaan na lang sa resulta na lang bala, hindi na sa pagsugiri nga, mamukon niyo na. Nga kuwan ko bala, malumpat ko halin sa 10th floor. Ay, naano na yung Big move. Ako na big move mo? Hindi na lang. Numpat na lang. Masyak lang na sila. Kasama. Joke lang na. Pero pag lumpat mo, syempre, nag-exhibition kaya. Exhibition! Exhibition. Hindi mag lumpat mo. So, pagkakamu ka na yun. Hindi, may nagalin na. Nang-glide. May gliding. Paragliding kaya. Ano na? Nagiging mo pag yung mga ligwat. Sige, liko, ama yun. Tingwa. Okay, so, next action boy, don't tell people your secrets. Siyempre ka secret na yan. Gani kasi lang nila, only a fool reveals secrets. Correct. Kaya kung ano ka, sikreto mo na gani, tas hambal mo. gani man, may harap lang nga, dayato na ng sikrito, dayato. Paano na sikrito na kay duha ka mo kabalo? Sikrito, isa lang ay kabalo. Tapos, ang ginambalan mo, hambalan, actually, secret lang ninamon niya duwa. Share kasi mo. Diba? So, ga-spread niya. Ang ginambalan mo to, secret lang ninamon niya tatlo. Lag-apat, nag-lima. Dahil ng sikrito, tala niya, mo to. Tapos, ang sigira mo to niya, hindi ka manugid, si amo ng sikrito, nga duwa mo. Diba? So, amo na. Amo ng sikrito, so hindi ka lang manugid, mas si iba na. i-keep mo lang sa self mo. Kaya sigurado nga secret ginaya. Secret wala ka, hambal yan. Okay? Kita, hindi ka balumang madjong no? Hindi. May ara sinangakuan mo, may ara sinanga ng apat, kung apat, balit sa apat ka one bird, sa imo, i-secret mo sa kay Bayran, amo. I-close mo na, secret mo na siya. Secret pakulbon mo na siya. Tapos magkakamo ka na. Tapos magtapos, may nagtudas na niya, nung secret mo, yung secret gani. Wala ka ba? Secret, mangkot ka? Ano, yung tayaan na siya? Ano ginawa tayaan? Napakulo mo na sa apat ka card na, nga pareho bala. Parabi, isa ka bird, one bird. One ball. One ball. One ball galyo. One ball, secret mo na siya. Tapos na, may araw isang mamangkot mo. Anong secret mo? Kita secret. Kasama. Mamangkot kaya ka lang secret ko. Hindi ko na kabalo maghampang. Kaya hindi ka kabalo magmakuan mo. Hindi ko ka-relate. Hindi ko kabalo. Hindi ka makabalo. Anong balaan mo yan? Amo-amo lang. Ang amaw na, kulong-kulong na naman. Wow. 1965 na yun. Ako lang ginanabalaan ko. Okay lang. Okay lang. Sige. Kaya budlay na ako makatuon ko sa swimming. Masibla after ko ni duty, mas-swim na ako mas-swim. Masibla mga 10 minutes before time mo. Wala ko kami swimming lesson. Early time out ka blaw. Kasab. Sige, okay na? Okay, and last action boy, don't tell people your income or source of your income. Unless kabalo sila kundi mo go. Diba? Okay naman siya. Ang income, action boy, actually hindi bala appropriate mag-ask ka kung pilang gina-income sa katao. Hindi diba? Hindi naman sa bagay. Hindi sa bagay. Nga mangkot ka bala, 50 pilang sweldo mo da. Ay, oo, diba? Nga, anong sweldo ko? Makuhaan mo tax? Dumagan mo. Ano ka, BIR? Ano na? Ay, dira kang ligaw, bra, sa Aksyon Radio. Kita pilang sweldo nyo da. Nga, ano ka, BIR? Diba? Laka mo na bala. Ano ka diri sa amo nga danda mo ka mga secrets.
Diba? Hindi kita appropriate. Hindi kita appropriate. Kaya kung hindi ko namiyan magsabat. Oo. Nga magkuton mo ko natin. Gani, ako nga, I'm not comfortable. Di pilang sweldo nyo da. Gusto lang makakaon sa tatlo ka, meal sa isa kadlaw. Gusto lang makabakal ta, kung ano, mga makakaon ta tatlo kadlaw. Pero it's not appropriate really. Nga mangkot ka sang sweldo sa tao. And the same manner, hindi mo ko namiyan sa mga tao na bilang niya, ay, si Juan Balad, ako basta kong sweldo naglit ay kadako no. Ti ano? For example, pag kadako ang sweldo mo, ka kulang. Yapon si mo yaw na, nakaman na. Ano? Kaya not unless required niya sa imo nga, for example, nagkuha ka bibalay or what, kinanglan kinanglan niya. Pero sila nga random people, makot sa imo. Pila yung mga sweldo, hindi na siya yan. Hindi siya appropriate. Amo na sa mo ang mga hindi appropriate nga mga bagay, nga hambal mo sa tao, bla nga. Pilang sweldo mo. Nga nagtambok ka, ay nano na yaman. May ginaamot sa Aksyon din nga mga one bamboo, pong chow, ano na siya? Ano na siya? One bamboo mo ng bird. Okay. Sige. Mga flowers. Aha. Kay Miss Cory Vidaha, good morning sa imo. Sa hinigaran siya balamong. Hinigaran. Yes, correct. Maayong Narawis, aga. Yes. Si Kagawad Ulay Abalahon, dira sa Barangay Kabug, morning man. Sige. Kay Rick Hintelizo, ara sunos tubag sa Corazon Locsin, no? Ay, sige good morning sa imo. Morning sa imo, ano? Bantay pasyente, sa bantay, sa naga-standby na lang mga kuno. Mga balantay pasyente, no? Virginia Ortizo. Sige. Sala Carlota, no? Jocelyn Song Comedia. Janelo Sanzino. Joel Tomias II. Let success be your voice. Okay? Miss Georgia Gagasirano. Ginasugo ko ni Aksyon Leader. I-shout out ko kunong may sa ako, no? Si si Sheena May Angeles. Sheena May Angeles, morning. Good morning. Teway kita da. Kita Shin. Bisan Shin lang. Bisan matamat lang. Bisan na matamat lang. Basta ma-impas, Ma-impas. Ang mga... Kaya mo niyo, matamat lang hasta ma-impas. Basta hindi sa ma-impas na, tamyawong ka lang namon. Awala siyang interest. Pagkatapos na ako ma-impas na, kung di makasilila kami, sina, impas na. Kasaba, gusto. Ay, gano'n na natin. Thank you, Sheet. Mga ka-aksyon ninyo imutian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balita Morning Edition. Karong adlaw, Martes, Mayo 24. Standby na sa Aksyon Hotline. Magasunod sa diligid lamang madugay. Ang inyo rin nga news team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Life extension.